Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine, Standard Time, las 9:48. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Aksyon Night Patrol, magasunod sa dili lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. My God, I hate drugs. Mga gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati, region-wide, mga palagad naman kita sa nabilin, isa ka oras, 10 minutos, karon nga adlaw, Lunes. Petsa 16, nagapabilin sa bulan sang Marso sa tuig 2020. Sa Lunes na mga edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kadaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato sininga news team, ato sininga mga correspondent. Sa liwat naman nila sininga pagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry, aton sininga kapulisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang ato sininga Patrol 3 Navara Patrol. Kaya na pa nagalambiyong sa pilakabayan sa Metro Bacolod, ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon.
Ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton kapiloto Action Nani Kirao. Aton mga pagmonitor sa mga update balita gika sa national kag international monitoring center sa Action Radio Bacolod. Builog man nato na puwersa ni Action ang Defensor. Of course, ang aton sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Builog nato na puwersa ni broadcast engineer Henry S. Polgar. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elway Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Sunod sang Bago, builog man nato na puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico sa Kirandan, inyo sinilagad. Ayun siningang kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ko sa nabilin isa ka oras. 8 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang unang bayan sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sa Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Ang Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo pabakod karagabalansi sang sistema sa aton sining alawas. Ang sekreto pa sang Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. May 7 ini ka mga ingrediente: kalawag, tugabang, balunggay, amargoso, wheatgrass, barley drops, kag vitamin C. For more information, ikayong lawas, dalas ang Evergreen Herbal Capsule, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pakitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa bisan di ilang butika sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang katimbang para sa ikayong lawas. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga bahay sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Kung may mga kulokas pa ka, para gidini sa imo. Kung may kaspa ka, gamiton mo gid ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Nagahatag ini sang maayo nga nutrisyon sa aton ulo kag buhok. That's why sa inyo sa nga pamamalaklon sa mga grocery store, hindi kagid magkalipat lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ang ngalan, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Of course, hindi mga bayan sa ato sa nga pagpakalagad, ginadulong sa inyo sa kalawas sa Santon Plus Herbal Oil, sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, sakit ang puson, i-herbal o i-Santon Plus Herbal Oil na. Katol-katol, skin allergies, skin diseases, mag-Santon Plus Herbal Oil na. Sa mga butika, mabakal, Santon Plus Herbal Oil. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:56 na. 4 minutos para bilhin antes kita mag-aungot sa tak ng alas 10 as we heard kaina diri sa Action Radio Bacolod ang aton silinga pagbabati sang statement kag pronouncement sang aton silinga presidente right after nga
paidalom sa ginatawag nga enhanced community quarantine ang bilog nga Luzon. Silingon ang bilog nga Luzon gain paidalom sa enhanced community quarantine. Land, air, sea travel strictly prohibited. Bagitas ni Mimo, sundon tagid ang mga anunsyo, pronouncements sa atong sining nga gobyerno kaysa na silingta para manitanan sa aton. Although nga kung lantawon mo, kung ma-experiensyahan mo, kabudlay gid, pero tawi bay tamhimo. By all means, bisan paano, bakit anta nga nagahimo sa pamagi, ang aton nga gobyerno kung hindi tagid man, mapauntat pa ining COVID-19, mapahagan-hagan ta nga madamo pa ang malatnan kag mangin biktima. As a broadcast time, diri sa ato sining nga monitoring center sa Action Radio Bacolod, nagapadayon pa ang press conference sa mga cabinet members sa atong presidente, that include DILG Secretary, Secretary sa Department of Health, Transportation. No, sa sabong nagapadayon ang ila sining nga press conference for some clarification, no, nga gusto i-clarify sa aton media para nga ma-deliver sa gusto sa aton nga mga tagpalamati, no. Ang Bacolod City tikitaya gin paidalom sa community quarantine. That's why nga kung inyo ma-experiensyahan, may mga checkpoint operation nga ginhimo subong nga gabi nga aton kapulisan, ha, sa pila 5-6 ka mga strategic area nga sa diin nagagwa sulod ang mga salakyan pampubliko man ukon pang pasahero. Subong gani sige pa nga nagalaba pa gani Action Henry Toto Elway ang pila sa pila ka mga lugar. As a broadcast time, dugay-dugay check na patrol ato ng Action John Diaz. Subong sige pang pilahay sa mga salakyan kag sige man papanaog sa mga pasahero kag gina tagyan sang thermal scanner bilang procedure sa implementation sang sining community quarantine. Now, may mga ginahimo subong ang pulis naton kay natulo temprano rekurida parte sa community quarantine sang Bacolod nga ginimplementar. And then may mga anunsyo later on or most probably buwas kay ginahulat pa ang another executive order na ipapanaog sang alkalde sang Bacolod, Mayor Bing Lunardia, nga base ipaydalom sa curfew citywide. O di meron kita subong yung existing ordinansya, curfew for minors sa barangay nga subong nga ni gina-practice na. Kung hindi tayo, ang munisip lang kung hindi tayo paglukpan, Action Henry, hindi tayo magiyo. Ikaroon kayo naglupok ng balita nga COVID-19, hindi daw amat-amat naman nga nagtubo ang unto sa aton curfew for minors. Isubong ang polis naton, I understand, nagapang saway na sa mga minor de edad. Nga huy, di na ka mo maglagaw pa tungkol sining COVID ni, ha? Ang ako nga sining ko, bisang wala COVID mo. 19, ang importante tani, ang namang curfew for minors, bala, maging consistent. At kasi gagawa rin ko, kasi ako may mga critical moments, kag may mga sinaton critical nga sitwasyon, bala. May mga crisis nga katabo sa aton. Ikaw, why na yung COVID-19, hay di why na yung grumatarupang doon, Action Henry ang curfew for minors. Pero sa buong curfew for minors, I understand, ginapatuman na sa Bacolod. Ang ato nga mga kapulisan, nagapangsaway-saway na sa mga magyan, panila nga mga minor de edad nga nagatambay pa sa igadalam. Pero init ang mapaktan, basi buwas, ha? Depende na kay Mayor Bing kung maka-issue siya sang another executive order ng curfew hindi lang para sa minor de edad, kundi para na sa tanan. But silingon, bata ka man o kung tigulang, base i-apply na ang curfew para nga ma-avoid ang paggwa sa aton nga mga kauturan nga kung wala man ang importante, magtiner na lang sila balay. And most probably siguro ang curfew para sa tanan, depende na sa executive order nga ipapanaog anytime sa aton mayor, will address initanan sa bilog nga barangay citywide sang Bacolod, no? I think curfew will start 9 o'clock sa gabi until 4 o'clock sa kagahon. Tagdiri man na sa curfew nga posible ipapanaog sang aton nga alkalde,
tanan nga mga computeran, tanan nga mga restaurant, tanan nga mga kalanan, basi masirama, no? Pero kaya na, bago lagi nakabati ko sa ngambal ni Secretary Andanar, nga ini mga restaurant lang nagabaligya pagkaon, kung pwede lang nga why sa may makaon sa ila dira nga restaurant, pero kung may manawag ang magpa-deliver, mismo ang tag-iya sa restaurant or ang mga alalay sa restaurant na da, amo na lang yung personal nga mag-deliver sa ila nga mga customer, no? Di pa mangkot na kayo na, sir, ini mga restaurant siya, malimabi, bukas sa gabi, pwede pa ninyo, pwede na sila siguro ka-deliver pagkaon. Kali kati wala ito mabalaan, wala ka naman mention ang oras no? Pero pwede kaya po niya ka-deliver, mas magaling ka di personal nga i-deliver sa amo nga karanaan ang mga pagkaon nga gina-order nila, ang nga gina-order sa ila, sang sa magkadto pang tao nga magkaon sa ila to avoid gyapon sila yung COVID-19 No? So, mayong mga balita para sa mga negosyante. Kaya naging pamangkot, kinasi sa marathon kapon sa media, sa national, ini mga food ka-grab, gano'n niyo, nga mga food delivery. At depende na, sila nga na siyang kuwana, sila nga na siyang sa aton nga cabinet secretary kina, at depende na, pero ara na sila ang mag-deliver sa pagkaon, sa gusto magkaon, hindi na magkadto sa sanang restaurant, pili na siya sa Minoy sa Facebook, pwede sa ka-request ka muna pa-delivery ko dito. Why ba na problema? No? Siling sa aton nga cabinet secretary. No? Kasi subong sige pang press conference sa Malacanang, oh. Kaya ang concern na ito yung Luzon mo. Kaya tigin paidalom na sa enhanced community quarantine. Amo nang dako subong problema. Nga ginatanaw, kag nakita na ito dito subong sa Luzon, no? May mga question ang media para sa concern government agency like DILG. Si DILG naton secretary do explicar la po daw sa mismo do na budayan ma-explicar bla no sa mga pamangkot sa media. Labi na gid sa mga kaso bla nga kunara ka sa squatter bla mo na. Gatido paray lang mo na mo no. Well anyway, ang hangkat kaya po sa presidente kaya sa statement ya well address sa aton nga mga local government unit, well address sa aton nga mga barangay captain, sa aton nga mga barangay official. Do dako kitang pagsalig mo sa presidente nga hopefully sila niya maka-deliver ang aton nga mga barangay official sa mga constituent nila tungod sining krisis subong nga ginatubang sa aton sining nga pungsod at only sa Pilipinas kundi sang bilog na nga kalibutan. In fact, ang Luzon pwede na kasi tawag na state of calamity mo kay para ang calamity fund sang mga banwa o kung syudad sarang nila magamit no tungod sining COVID-19 until April 12 nga mapaidalom sa enhanced community quarantine ang bilog nga Luzon. Diri sa aton sa local scene ti subong amo ni problema subong di ang medyo hinay nga sitwasyon sang pag-checking sa aton nga mga kapulisan. Ang problema di kito why na taga City Health Office sa sining checkpoint nga ginakandak sa aton kapulisan nagpululi ito ka na namatabo na karon kung may kwan kung may ara karon positive da ka medyo mahilanat sino nang makwanda maagubay sa iya alam na karon pulis magubay na kay obra tara ni ka City Health naton o Department of Health posible buwas ni mapamangkot gini sa concerned agencies naton. In fact ang aton sini nga mga thermal scanner di kulang sa 5 or 6 ka mga lugar nga subong ginapatigayon ang checkpoint operation. I-check ta si Action John Diaz sa Patrol 3 Dabara Patrol. I-check tabi ang sitwasyon sang mga lugar diri nga ginapatigayon ang checkpoint operation. As of broadcast time, kamusta ang dalagan sang trapiko sa mga lugar di, no? Kakon bala, may mga ginapatuman ng pagnisaway ang polis naton sa mga minor de edad. Di ko masili ka curfew for minors, iti may existing nito niyang ordinance mo. Ano oras ay pwede namin implementar sa aton sining mga kapulisan. Kung
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Yan is Action Jan Diaz, observation report sa Patrol. Jan, may gabi, kamusta dyan? Maayong gabi sa narikag sa tutanan nga magkagso ng Patrolcon live kita nagat-report. Tunga-tunga sang dalan ay kita sa linyang color yellow nga pinadri kami mga naga-idlak na suga aksyon kag lapit na mismo sa may pedestrian lane. Diri kita nakatubang kay Tidirigid Sentro sa aton karon nga ginapastaran. Di nga lugar na, ito ba exact Action Jan? Ari kami diri sa may area sang barangay Sumag, border sang sunod sang Bacolod kag sunod sang Bago aksyon Okay. Kung sa rin kinapatigayon diri ang checkpoint ng mga kapulisan na nagapatigayon sa thermal scanning mga kapulisan man sa Japon, no? Kumbaga ang aton diri paglaragway sa police ni karga tapas gwa in action direct. Uy, why taga CHO da? City Health Office o taga DH? As far as I'm concerned, as far as I'm no action direct, naglibot kita kina sa ngulong po mga around 5 p.m. Ang katapos ng City Health Office ko ng mga personnel sa Department of Health, ang ari pa din nakaplastar. Galing kay pagbalik naton mga takna alas 8 sang gabi, way na diri sa action direct. Hindi po pwede untatan ang pagpatigayon diri sa scanning. Kaya hindi ko nagkatan mo na mapilonsok na yung mga salakyan, hindi pagyalawad ka pulis ka makalampuwas o kung makalabay. Ang paglaragway mo subong sa kamustang laba na sang imo nga ginatindugan nga mga salakyan nga nagapark nga nagailira da? Kung ako actually ang mag-measure, ang pila sa salakyan, hindi ko ni malaragway sa gusto, kay kabalo ka na pot pa na ipisulat sang Bago. So ang paglaragway mo, ang tirin-tirin ka ang laba sa salakyan nga nagaparking da subong kay ginapapanao mga pasahero, amo nakalaba. Yes, actually. Halin sa boundary sa Bacolod going pabago. Pabago, actually, no? Pero wala ka ba kung din ang pinakapunta kay Ikogs na? Oo, hindi na tumabalaan kung hindi gito dampi sa Bago. Pero ang latest information naton, mga around 9 p.m. kagina do, lapit ko na sa may police station, kasunod sang Bago, actually, Jesus! Ang pila ka mga salakyan, o diri sa south direction. Kaya na dyan ang pastrada, sinadyan ang pag-thermal scan nila sa mga pasahero na isa-isa, get? Yes, kinanglan gini sa isaon, wala gini pwede makalampuas kung may sakay sa abi ka sa bus, mga 40 ka pasahero, so mo na sa sulod sang bus, kag isa-isaon mo ng 40, so direct. So hindi na napapanaw, pag pasahero, ikaw mismo ka pulis, kay may thermal scanner, ikaw masaka. Yes, mas mayo kung hindi magpanaog. Kahit kung magpanaog, mag-sulisas bla. No, may mga... Okay. No, ang mga pulis, ginagapatikaw sa thermal scanner, may suit sila, wala? Wala. Tiyan mo na problema na. Oo, gani, no? Dapat, may mga suit man na, may mga protective gear ba lang ato, nga mga kapulisan ba dyan? Yes, actually, no? Wala. Subo mo naman. Sok nga vest or labing ilas, bla, ang ginataw nila laboratory, medical suit, medical suit, something. Worst kay wala pa sang taga Department of Health ng representative. Wala dre. Ang natabo do ang natabo karon nga gabi, no? May ambulance taga standby wa ay. Wala man may naka-standby nga ambulance. Ti problema nga dapat ang set up sina may checkpoint, may health personnel at the same time may ambulance kay kuning kaso nga may positive dira ko kag may indikasyon sa karon may COVID, at least masulod yung kagbakarga sa ambulance action dyan. Yes, naman kita sa tabo action direct. Supposedly, as far as kita mismo, no, ang ato ni Balaan, ang police is for assistance purposes, especially sa pagpatigayon sa checkpoint. Nga sila ang natabo sa buong suli. No, tiyang police dire amo ang nagataya sa scanner sa agtang sa mga nagalabay dire. Ang problema ni karon kung may ma-discover di kag magwa di karon sa scanner nga nagtaa sa pila ka nang hilalat nila, hindi di karon mabalaan karon di karon mo nila actually kay tung namin nilong medical ang pila naton ka mga police na sa ko na nurse ka di police test ikaw, no? Ang wasin police na DOH pa. DOH pa, no? Budlay man naman. Anong sistema na nila, ma'am? Tapos, wala ambulance standby. Dapat may ambulance ka naka-standby eh. Wala ambulance standby. Oo. Ang panagot ni kagila. Kung may harap na karoon nga pag-scan, butang sa scanner, kung siya karoon, nagtakas sila na siya karoon. Ano na? Agubayon, asang kag-abahaw na sang pulis, papanaaw na sila kyan, kag-i-kargas patrol car, naman? As
far as I know, kung magkasang ilala sa isa ka persona, bala sa gina-prescribe nila sa direct, may pila na ka mga process, nga medical language nga, wala ba may inalungong about sa mga sinabalang proseso, ang may idea, gid. Pero I don't know kung ang police ay proper orient nila, kung anong dapat yung mo. Kaya usually kung magkasang ilala, yung na-recheck pa na actually, kaya ko sa rin, may pagka-isolation sa matabo, nga i-separate mong person. Tipo hindi na ito ni obras ang pulis mo. Gani man, among kinang pinakapay. Ang ambal mo na, gusto ng ambal mo, ang obras sa busang pulis, kartaps, kargatapas. Kargatapas kining. Hindi na, ang ilan na nga duty, I think 24 oras, that is 24/7 ang operasyon sa pulis tayo. Yes. Maluot as pulis tao, hindi na inano man nga. Though ay gini maplastar mayon isang interagency task force na eh. Asa yung police guro ya prestado nila le deployment. At no? Wala question niya, yung deployment sa police, pero I mean bla ang ilang upod da. DOH, dapat may ambulance na kadaan na standby na, amo na bla. Yes, actually like no. May ali diri isa gali ka personelo nang iyaniya ka Disaster Risk Reduction Management Office Sir Vargas nga ginpasa niya diri kay makabulig may mabulig isa ka personnel nila no. Amo na nagabulig mo diri sa pagpatigal sa scanning para actually ka may mabulig man di ang problema diri isa ginatubang. Sino na? Sino ang scanning? May isa di ka nagabulig nga from the RMO actually. Well trained man na siya. Well, train niya saya kay Tisla sa first responder, ginman mong. Okay. Ang problem diri kay ning scanner ni bala nang di battery ini siya. Kinanglaw mo ni change ang baterya from time to time. Kaya na sa hapon, isa lang ginadriya ang scanner na ginagamit bala. Okay. O galing lang kay Tisla ang guru gabi na may ara guru lang concerned citizen nga nakabati ko nakabalok sa rin nga doon may kakulang diri sa scanner. I think ang duwa siya ni ka mga pula, ang pula ba lang i-like ka nagagawa ng scanner sa rin. Yung paulam lang na din sa area. No, may duwa ka concerned citizen nga nagpaulam sa lugar para maglima ang scanner. Diri ka amo na karason ko nga medyo nagdasig-dasig ang movement reaction sa mga salakyan kaya papatigayon sa scanning sa may area diri sa border mismo sang Bacolod Bago action area. Dali ka problema na the action dyan kita ka na baklan sa mong sang thermal scanner sa mong I don't know. Kasi sa interview previously ni Action Art, nakabati ko kay Vice Mayor Pamilyar nga nagsiling nga masalangan sa syudad ang mabakal sang thermal scanner. Ang problema, kung diin sila mabakal, kasi subong out of stock na. Yes, no? Galing kasi ang amo silib nga tabo, posible man ang rason kung nga doon nagdamo-damo, ugit ang na-stranded o aga pasulod action na dek. Pangod nga doon kaya damong, no? Inaya dyan, kung inaya huol gina sa aton sa publiko. Kaya kita mo na silinggo ba why chimpo nga mga kakiti ang gobyerno subong naghulag na ho? Yes man. Kailan mangin palbaon mong Korea mo, kag ikaw mismo nga matabuan da, magpasensya ka na sa ilang adaan. Oo man. Tiyo mo na kailangan baldoris sa kalabanan. Tiyan, ang pulis na ti karuluoy sa bangon, may mga face mask na sila daw, la? May face mask sila na nasuksok. Kaya kayo daw kung sa stomach development, nila kung okay na sila. Nanisa pa na. Si Pablo, ang mga pulis ka nagpatikan sa thermal scanner, tapos mo, pagsigurado ko, ay panakapanyapon na da. Kaya rin, pag-ina din sila. Sila kabilang na sa dyan now, more or less? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, mga walos na kabilo, isa ka team gili na. Isa ka shifting nila sa ka. So mobile force company o kung mobile patrol group? Combined ini isang mobile force company kag sa police station number 9. Okay, Bacolod City Police Office Mobile Force Company kag station number 9. Yes, actually. So walos la kabilog daw, walo? Walo sobra ni walo kay Banguro dalibot bla. Kay Miara pag kaya sa may digto sa punta, lapit sa may Bangga to lang sa Bago area. May ito na police ka naka-assign pag yung Miara bla ka balik. Okay, may orado malusot sa ibang mga area o lugar. May nagabantay ito na sa babaw action erect, no? So wala sa sobra ni walo. Dapat wala sa may mabalik. Wala sa may mabalik. Oras to subong alas 10:16 na kapanyapon sa way pa. Ang iban way pa ka panyapon pero na nasutsukay na way pa may nagabulos eh. Pero ang iba nakakaon ako way gisabi nakakaon sa ila.
ang iba na kakao na niya sorry ang nakabot dali rin sa station nga deploy bla. Ang trabaho mabatuan na sa pulis pero kung maghilap na siya nila, amo nga hindi na mabatuan nila da. Yes, no. Although kati obra na sa pulis pero ti na ka tao man lang magagabatsa ka tagutom, pakanunan na lang iban ipabusla naman na danay. Oo, ka-risky sa sitwasyon rin nila. Kaluoy sa pulis naton daw. Ang walo na tanan na sila may mga tanan, may mga face mask na tanan. May face mask na sila nga walo. Pero kung kayo, mamuti ko may mag-detect malang taas sa ilan. Ato ko na nabi karon kag magkinasaran karon titi. Na-risgo na silang health na mismo. Risgo gidi. Mapalapitan mo. Dapat tani bala may mga protective gear sa tanan sila lawas nila mo for the meantime bala ang gagahimo sila muna. Oo, maamo nang isa ka mga ginapaayok man actually no. Face mask na lang nga kuha ka maayo klase. Amo na dapat ang N95 do mo na be. Gani. Kay nato si Police Lieutenant Florentino Balayan nagabaralas man to kay tisa gitong nagapangunas to nga. Tibe kay mo da. Wala ka choice kati amo na basling ati amo nang timbang ni presidentismo. Oo, mo gini police gidi ho. Oo. Sila gini subong diri ang isaman ka mga frontliners man sila man nga ano sir kay kabalukan police ni thousands mo gina encounter nila subong adlaw subong gigabatigayon. Kiti ka pinakalibong kasulod sa Bacolod nga kagumay luyag palit na magsulod nga nagaulat ting pila ka biyaw gid nila ma-encounter sa isa lang ka adlaw sa record sang bitaw 150,000 ka mga salakyan ang gagawa sa loob sa Bacolod mo. Ti karon nga adlaw mo ning ilagi na tubang diri kasi pa na mag-series na magpundo daw pila da na kabilog ang kargas natin isa-isahon gina nila. Jan? Action din rin kay action Jan, no? Kung series ang magdulog da, ti pilang karga sa sila, sobra 30, 40, ti isa sahon na sila ipadalong sa thermal scanner nati. Sigurado delay gid dyan, no? Yes, delayed direction direct. Damo-damo gid sila may encounter. Ang mga nagasalakay, iba nga gasinunod patros punta, waswerte hindi pala kapanyapon. Hindi ay iba na rin na oras, apat na oras, ulat. Iban dali sila naka-oras ka nagatiredaksyon na direct. Kaya mo na nila, so learn na sa ila sa kutob, subo nga mag-experience ini nga gabi, next time, hindi na ka magwa pa sa Bacolod kung wala ka magkantuan, importante. Oo, kung wala naman ka, subo nga, gano'n gulpihan lang guro, kahit Gulpi man eh. Gulpi man yun, ano mo na dodamo, git ang volume sa mga sanakyan nga nagasunod ako sa direct. Pero fully nga buwas. Tanang gina dyan, pundo gina dyan, oh? Yes, wala, hindi pwede ka lusot, no? Hindi pwede ka lusot, kaya mo kwanda, barakat nga mapulis da. Wala ni pili, even media ka, kung madiretso ka sa punta, pagbalik mo yung pulbasig ka sa pundi sa pinakapunta. May gawin ka nagwa. Amo na amon nga, no, strategy. Asa kami sa bordero, tapos dali ka maliko sa hindi ka na mag-atras tos punta pa kay balda ka gid. Okay, na kami ka diretso pa sa rek, no? Kay ka budlay magbalik pagid. Magita ka naman lugar, even sa Talisay kay nato. O gato na mo ka paglihid na kawig skillet importante ano kami makabalik. Ang lugar siguro sa kinalinan mga boundary sa Talisay sa Buguro sige patugyapon man. Ito sa lakyan, dumudamo gito sa lakyan. Kay isang gabi na wala na gina-allowed sang pulis kami maglakat. Wala kanya ra gito gusto na lang maglakat. Wala kay kung magsakay ka sa lakyan, ugay mo. Wala to dan ka scanner sa Talisay ginagamit nila. Dati budlay to kung magsakay ka sa lakyan kay orasan kay gito sa lakyan basta makalin. Kung maglakat ka naman niya, makapila ka. Kaya kasi medyo mas dasig-dasig sa'yo kumpara na sa salakyan. Kakati salakyan, may take time pa nga magsaka sila sa salakyan. Mga scanty sila kagano pag ina mga sitwasyon dira. Kung maglakat sila di masapos kay di person o gano'n lang ang problema, kay kung panagutan ko sa police, ang social distancing ang ginatawag, wala na agakasunod ang sunod. Diyan magluwas ang thermal scanner ang ginabutang nila sa mga tao kada isa. Wala na sa ibang ginapangita pa. ID, wala. Wala subong. Okay. Kay na kuno sa lang total pano dumiara something. Like ID kay dumiara bala nga unang instruction nga dapat lockdown. Nga kung hindi ka resident sa Bacolod, hindi ka kasunod something like that. Pero hindi sa lockdown na. Hindi sa term, hindi sa lockdown ang term. Hindi na term lockdown. Kaya maglagsili ka lockdown niya, totally na na. Yes, actually. Pero eventually, ang ilagin na himo na lang dire, gina-allowed nga magkasunod. Importante, mapaidalon lang sa scanning. So mga tulad ng ganito mag-action po pwede instruction
Tama, tinasalaksyon ako mag-call pero wala nila ako mayara. Kaya ang thermal scanner nga ginagamit nila, 3 lang kabilog. Dari 5 sa may sumagak sa rin. Ti ano nang 5, isa-isa na sila kakadto sa mga salakyan? Halimbawa, series, lain man to, sa plakto, lain man to sa di pasahero, mo na? Yes, no? Para dasig, wala para dasig. May duha ni ka kalinya sa salakyan. Pag duha ka salakyan, every time, no? Kahit 5 sila, duha-duha. Kung di nang damo nga salakyan, ginabuligan, sang isa sa rekdo may isa ka flexible, bala, nga kundiin lang siya ma-assign. Pero may duha gid kada linya nga person, parati kung dawo ang sa salakyan. Masa po sa ilak, kag mas gasig man sa ilak, sir, ka mag-monitor. Ang importante ito, ang ilang stomach development, kaya bisa tubi-tubi lang, may mga mineral water, das lang puris na ton. Tubig? Tubi, oh. Why giday? Why giday? Why? Dapat gaaman na nila bisa tubi-tubi lang kapulisan natin, da? Gani. Dapat diri, may aliman di sila, no? Pila ka hours sila nga duty, hanay, da? Ha? Pila ka hours? Pila regular duty is 8 hours mo. 8 hours. Di after 8 hours, may mabunos na sila naman. May mabulot naman sa ila. Kaya mula na tayo nga makapulo pa, why sila sa rek. Grabe gid ang todo ang linya sang salakyan pasulod bakulod puro tiklaba gid sa imo da video no. Kita mo ng sugana dala nga doon, hindi na ganyan makakitaan sa Facebook Live kay Tiporting Sugaw nga naga... Ang pasulod abong damo, ang pagwa jutay. Jutay, kiti ang tao ang salakyan sa bakulod, jutay siya. Kay nagkarapunsok sa tanan nga mga checkpoint, border checkpoint na ginapatigayon. Ang Mursa, ang Talisay, ang circumferential, ay doon ko na nung status sa Langilan, ang sunarek, nilamo gud yan, no? Oo, damo sila i-divert nga lugar nga pwede sila nga mga panglaktod eh. Ako sa rek karon nga gabi makambag ko palakpak diya sa tanan nga mga pulis nga nagaduty diri sa Bacolod mo. So tigid sa mong ilang ano diri. Effort ang sila gid frontliner kateng ang galing kateng kaluluoy blaway sila sa mga protective gear da plus kate. Puda din sa stomach development kag tubi na suplayan mga pulis aton daw. Gani man amo na yung tawag nila nga kaluluoy ng pulis naman. Hanop lang ko na hanop Japon na no. Karga tapas gani pulis ta. Karga tapas gani din sila sa area action rek. Lulingod ng skapgo mo. Oo, pulis natin. Luoy matagal ko tiwas lamay mo obra nila na eh. Gani, ila rin trabaho dre. Pero inido ko na mo do hindi ginila pinakami nga function eh, no? Agad kiti ano na lang kay ari naman din sila. Sila na lang bulig danay. Actually ilagi na obligasyon. Gani, man ko bali karon ko. Obligasyon na nila mag-assess lang, hindi na nila obligasyon na maggamit thermos scanner. Dapat na maggamit sila mga taga DOH. Nga may malogid lang. Ang pulis na mamintira na sa katawahayan, wala pala siya mag-rimpwal ka, magwara-wara, lang ang ginapedalom sa examination, no? Yes, exactly. Excellent. Budlay Ano mo ng pinaka-ulit rin natin nga sitwasyon karon gabi sa may Bacolod bago border dito sa mga Sumag, sunod siyang Bacolod mga kagsyon. Ang pinaka-mga mga update yung sitwasyon, idulong mo na ito sa mga kagsyon dito sa po sa doon pagpalaga. Rekta sa Batol, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Let's put na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Siyara na, kaluluwa, gining haton. Kapulisan, kaya ang iban nga mga taga City Health Office, si Nilmar, bago ng kabot? Si Lerman na, alin pa na sa Ricky mo. 5.5 hours ang hulat mo? Grabe ba? Tiyamak mo na. 5 ka oras kag tunga ang hulat ni Nilmar Madira. Sakyan mo series? Kita mo na. Sakay sa series, 5 ka oras kag tunga ang hulat nila. Kag nakadtuan sila ka thermal scanner. Ay, grabe, no? 5 ka oras kag tunga ang hulat ni Nilmar. Ara sa kasakay sa series mo, di kay ang kuhan laba-laba. Siguro ba si Ari sa pinakapunta dito juta siguro? Grabe, no? Sus! Di na experience ni Toto Nilmar Madera. Alin na sa San Enrique mo, kay Jotes Bong. Iisipa ba, 5 ka oras ka pungko sa series, nagapundo lang, kag tunga. Gutom ka giday. Gutom ka giday.
May bahaw pa to sa gwaw. Ibawi na to sa bahaw kung nabili sa gwa to. Sudan. Kaya mak mo nang ulat no. Sus Ginoo. Mas ko ba kung may mga importante kaya nga kalatuan sa Bacolod? Nga ginalagas mo lang oras mo, patay ka eh. Patay ka sa oras kaya ginalagas mo. Amo na kadugay. Way ka mahimo eh. Amo na yung order sa gobyerno. Tumanon ta kaya para mo na kayo. Galing kita mo siling kubala, sakripisyo ng tagamay. Pag nga ito nga pagsakripisyo, para manatalan sa aton. Amo na nga inuga na ta ka kumod pa. Hindi na ta siling nga magpakamalaot pa. Bululigan talali, kag mismo aton kaguligon aton na ng bulig. Kaya tama pa sa mga ginantinder sa gobyerno taho. Oh. Muna nga kagkita nga pumuluyo, hindi ta halar pasaway na. Kung daway man lang tayo obrahon, kag daway man tayo importante nga kadtuan di sa Bacolod, kung nara ka mo sagwa Bacolod, much better nga mapaway na lang mo sa balay nyo. Para nga hindi ka mo mangin biktima sang amo ni kalawig nga oras standby mo sa pagkalaba-laba nga linya sang mga salakay. Si Pabla, action nil Marmadera, 5 ka oras kag tunga. Kag na abdan sila sang thermal scanner, tiyamak mo. Sus. Ito mo na siling kubla, way tami mo. On the other hand, ba ato kapulisan kaluluoy gido. Luoy ko sa kapulisan ta. Kartaps, karga tapas di sila subong. Uway isang taga-DOH nga representante da. Uway isang naka-standby nga ambulance da. Dapat ani, may aragin na ambulance nga mag-standby. E kung maigo na sila nga thermal scanner nga may mataas sang hilanat, pero na sang pulis, lokdohon. Ano na sang pulis, tibungon ang tao nga may hilanat. Pwede nakarga sa patrol car. Oh, uway sa mga protective gear ang atong kapulisan. Ito subong sila yung frontliner. Dapat taga City Health kag taga DOH ni obra ang magkuha sang thermal scanner sa mga persona. Ito subong pulis pa. Pulis naga-checkpoint. Pulis pa nagakuha thermal scanner. Siyamak muna. Timi pagkaon nila kapag inom tubig o hindi pa ka makainom kasi ang salakyan nga ginatubang nila sa puwerte pagkalaba. Ay kaluluoy man ng pulis no. So hopefully makita ni nga problema subong sa aton nga mga ara sa tawag nga Interagency Task Force COVID-19. Kagliwatan ni buwas papungkuan pagsolusyonan niyo ang una nga problema nga nakit-an ta ang aton kapulisan. Although kati obra man isang pulis kay may orders presidente nga mag-assist ang pulis kag military, pero tayong pulis tani hindi tani obra nila nga magkulukuha ni isang temperature kahilanat sang tao o kung init sa lawas ang tao. Dapat iyan ay kat DOH o kung City Health Office tiway na pululi na sila. May ambulance ka nag-standby da uwaay. Hopefully ba actually di taman naging ma-perfect ni mong hopefully ining problema nga nakit-an ta subong nga gabi ma-troubleshoot ini buwas aga sa mga miyembro sang Interagency Task Force COVID-19. Ito yung mga series of conferences na ginapatawag halin kinas sang aga. Tanan nga mga barangay kapitan sa Bilog nga Bacolod ipatawag sang Interagency Task Force on COVID-19. Ito ipaidalom sa full implementation ang korpyo sa mga barangay not only sa mga bata kundi pati sa tigulang. Oh, ay puwerte no. Kaluluoy man ang mga hindi nga lugar niya ang nagwa di sa akong sa Luzon niya ho ang home quarantine. Oh, mga taga BHW ho ilintra na sa kwan sa thermal scanner to sa Luzon. Ay puwerte no. Sige. Ang observation report ni Aksyon John Diaz, live reporter sa boundaries ang Bacolod kag Bago. Ginadurong sa kawas ng Life Extension Clinic. Gusto nyo ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa iri de kalidad nga mga medical doctors. Pati ang produkto ng vitamin D3. Kadto Sari, Dalan Lacson, GA Esteban Building,
ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. At mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihang nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors, damo balatian nga napayo, damo masabalatian nga ginadala. Sa Life Extension, mabakal ninyo ini sa bisan di ila nga butika, ila binas na nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikaayong lawas duro sa vitamin D3 text, pwede ka mo ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, lunes hasta biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, Pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sa siningabahan sa tulad check na ang mga ason-ason na nga ma-report na gikan sa itong mga correspondent. Unang report live gikan sa may Northern Negros. Ang atong siningakadis sa PNP Connection. Ibaloonta ang natipon dito ng mga police report ni Action Roger Gutib sa Cadiz plus ang ginahimo mga papanghanda sa atong dira nga mga local government unit sa siyudad sang Cadiz. Ibaloonta ang live report gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Ari si Action Roger Gutib sa line number 3. Night Patrol, Field Reports. Action Roger, may gabi at paskarin. Yes, action na rin, may gabi sa itong mga ka-aksyon sa aton siliman nga pagdulong sang mga balita kag mga informasyon mga nagkatabo madiri sa siyudad sa Cadiz Action Eric sa siling pagtutok man aton sa Japon sa pila ka mga kaganapan diri sa siyudad sa Cadiz, particularmente man sa Jose mo tayo pagpaghanda diri sa amon man ang Interagency Task Force sa sining COVID-19 kang parahin nga pag-disinfect kung pag-decontaminate sa pinaka mga lugar. Nagparahin sa gahapon na Action Eric ang ila sini nga ginahimo agad nga mapamatukan ang posibleng pag-igo sang sining coronavirus diri man sa siyudad sa Cadiz. Kaya pasalamat man sa gahapon kita kaya sa gyapon ang declaration bisan pa man sa aton probinsya kag Visayas nga wala kita sang positiba na infected nga biktima sining coronavirus. Now diri sa siyudad sa Cadiz nagsaka ang PUI na lugangan sa isa ning person under investigation Okay. na ginendorse na sa Department of Health halin sa 4 naglima na. Okay. Sa aton sina-interview kaina sa kay Dr. Maria Victoria Evangelista, ang Secretary Officer sa siyudad sa Cadiz, nagapabilin nga tiyara sa kagatos ang mga person under monitoring. Okay. Ang pila ka mga report nga ginamonitor si Maayo kay man may ara nga report kito nabaton nga sa Barangay Tiklawigan, Action Eric, may ara nga nag-abot nga alin sa abroad nga nakapasama sang foreigner. Okay. So, yes, you're supposed to be mag-follow sila sa instruction to comply sa sining 14-day quarantine. Pero ang report niya kahapon naglagaw pa sila pakadto sa kampustuhan. So, naglagaw pa sila bilog ng pamilya. Kaya mo na gani nga dapat nga mismo ang barangay dapat mangin vigilant man sa sining mga nagapalasaway na ginapalambot man naton sa mga nagapasaway nga may ara bala ina nga implementar nga sa rin ma-identify ka person under monitoring. So wala ka ga-observe sining ginatawag nga strict home quarantine under sa Republic Act number 11332. Sa sini pwede kaya
makasuhan o kon magabay sa penalidad sa 20,000 hasta 50,000 ka pesos. Kahit pagkapreso sa isa kabulan, tubtob 6 kabulan, kon wala nagasunod sa tawag nga protokolo kung pagsulundan sa kining anti-agency task force sa kinahimo karon nga mga precautionary measures agon hindi kita maigo siling corona virus. So kabay pa nga nga pagabay mo lang to ni Doktora Maria Victoria Ibanez, dapat magsunod kay kung hindi magsunod mapilitan sila nga gamiton man ang unto sa gobyerno sa pag-implementar ang kapulisan na gid mismo aksyonerik amo ang magpatigayon tang tikang galing kay sunod pa sa kay Police Major Robert Mansito nga ila pa karon ginahulat aksyonerik ang pila ka mga instructions man halin sa interagency task force o kung sa City Health kasi part gid man niya sa interagency task force ang PNP. Yari payag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito sa porsyon sa iya pagpayag. Hindi, actually, ang ina siya bilang nga coordination sa level ng sa amon sa City Health Office, no? Gitinguha pa kita actually nga makapangayo man sa listing sa pangalan. So kung hindi mag-complain ng taga City Health Office, actually wala kami identity. So ga-coordinate pa kita nga mabalaan anamon man sa police, no? Kay bisan kita, pwede kami mabiktiman mo. In case nga mag-positive na karon, kag-infected sa COVID-19, ang atong pulis hindi na robot nga hindi na malaknatnan man sang amo nga sakit. So ang amo na daya nga ma-identify na naton para effectively kung kabalo kita kung paano naton i-approach, no? Nga safety man ang atong personnel. So wala kita actually listing kag wala kami subong may nabaton nan except ang sitso reklamo sila nga meron daw sa lawayo, no? According sa ila kaso lang wala kami sang listing. So ang ginahulat sa kapulisan ang instruction kung alin man sa City Health Office kahit may ara mag sila nabaton nga may nagapalasaway nga mga PUM o person under monitoring action ereka. So, muna, dari update nato siling COVID-19, medyo na ginainagin man ang negosyo, kag kay na, nakaibalawaan ko report nga, so, ay kanang kulong baklan bugas nga sinako, kinilo na lang, but nano, hoarding naman hoarding style, kag subog man base ko, panic buying, kung nano man, pero siling ko, iba na magdugay, maraming nga sa kabulan, masulbar dito lang, ang lockdown agod na nga mapagamay na ito ng area sa aton nga pag-implement sa precautionary measures. Kaya kumabayaan lang nato na sang sulod gwa. Sige, sulit-sulit lang kita. Correct. Kaya muna nga kinanglan, i-lockdown gidanay para nga mas tapanay kag i-troubleshoot ang ari na nga daan diri sa aton aksyonereka. Now sa mga police report naton bugoan na sa duha ka mga tricycle kay inagid lamang mga launang takma sa gahapon nagresulta 8 tanan ang nagdangat sa ospital. Kag initabo sa may Taytay sa Lagasan, barangay Tinampaan, Ciudad Sangkadis. Sa dinan duha ka mga tricycle involved diri ang isa ka barako tricycle nga suno sa report ang barako tricycle nga panagyan ni Pablito Infanto nga ginamaniyaw ni Juan Paulino Jr. 31 anyo sigida residente sa Hacienda Ion barangay Cabang Ciudad Sangkadis mga pasahero nga sakay sini anom tanan kabilog amo sanday Hari Pigon Ibal 28 anyo sigida isa ka LGBT kag residente sa housing barangay Rosalema. Chris Panolin, 17 anyos, residente sa Sitio Noctal, Barangay Tinampaan. Benjo Buhat, 23 anyos, soltero, residente sa Barangay Zone 3. Roel Martinez, saman ka minoridad, 16 anyos, sang Nara, Barangay Tinampaan. Kag Joshua Sinyeras, 20 anyos, sigidad, tanan, ini sa Sulat sa Cadiz. Iniya si Don, tanga pasahero, man sinibarako, tricycle, 26 anyos, residente sa Barangay Fabricas, Sulat sa Sagay. Ini tani ti alin sa bahin sang Maya Crucify kepada ulong kota ni inisial sa Surat Sangkadis ang ini nga barako tricycle na encuentro ay sa Rose tricycle nga taga Himamaylan
ginaman niyo naman ni Rovenda Rocam, 43 anyos, ginamay asawa ka, residente sa Barangay Agisan, sa siyudad sa Imamaylan, southern portion sa Negros Occidental. Pero sa investigasyon, pinagiman sa pag-responder gilayon sa kapulisan na Police Corporal PG de la Cruz, halin sa Imamaylan ang Rosie Tricycle, ginaman niyo ni Rocam, kagini siya magabisita kung tanay sa yautod sa siyudad sa Sagay, samtang patuloy sa city proper, Barako Tricycle, ginaman niyo ni Paulino. Sa sirit o hidon collision gini kasi sa report ko tikadasig pupadalagan ni Darukam sa iya nga tricycle nga sariin na sugata kag ginagaw yang dalan kining Barako tricycle nga nagapadulong sa city proper wala sa control rason nga naglambutan ay ini sa tunga sa dalan. Resulta si confine karon sa Cadiz District Hospital ang pasahero nga si Chris Panulin si Donna Hunota kag ang driver sang Rosie nga si Darukam. Pero sa report nakangko sila sa nga pila sila karawat sa bagay kini confined sa hospital. In-transfer naman sa siyudad sa Bacolod ang pasahero nga si Harry Pigon ining LGBT tungod ba na bali ang natuo sining atiil. Samtang outpatient naman ang driver sa Barako si Joan Paulino kag tatlo pa ka mga pasahero nga mosanday Benjo Buhat, Ruel Martinez kag Joshua Sinyeres. Matapos kangkon lamang sila sa mga minor nga mga injuries tuga sa sining aksidente. Bounded naman ang duha ka mga involvado nga mga tricycle sa Cadiz City PNP. Nasundan pa gid sa isa man ka aksidente sa diin ang 64 anyos nga isa ka senior citizen nga babaye natrasan sa dump truck na kargado sang armored stone nga kung dalag ko ang mga bato sa bahay sa Hacienda Cell sa Barangay Andres Bonifacio, Siyudad sang Cadiz. Wasak ang batiis transfer sa Siyudad sa Bacolod matapos una nga gindala sa Cadiz District Hospital ang biktima nga si gikilala ini kay Amalia Aliego Cartagena, residente sa Hacienda Alberto sa Barangay Andres Bonifacio. At among insidente alas 4:20 takna sang hapon sige lamang hapon sa Hacienda Cell sa Barangay Andres Bonifacio. Nariin ang driver sa dump truck voluntaryo nga na-surrender man sa kapulisan mga alas 6 pasado ang takna sige lamang hapon sige lamang gabi. Kilala ang driver nga si Ridance Camacho Chansay, 46 anyos, sige may asawa, residente sa Hacienda Unson sa Barangay Andres Bonifacio. Suno sa iya sinipagpayag subidahon ang dalan kag wala makatakla na ginawa yung dump truck na ginapagiyan sa mga Yanson natrasan ini nagalakat nga tigulang sa dalan sagad sa dalan i-applyan man niya sang brake pero wala maghawid ang preno sa iya sini nga salakyan wasak ang batiis sining tigulang kag may injured pagid sa iya sini nga natuuman nga kamosta. Yara karon sa kustodiya sa kapulisan ini ang driver kag ang biktima gin-transfer na sa siyudad sang Bacolod para sa dugang nga medikasyon daw doon kito ang TL Actionary sa tigulang suno pa sa ato dito na batian sa emergency room sang Cadiz District Hospital. Sa Cadiz District Hospital, ginakuan ka man, pagabot ko to, nga jer, na diba, ano ba, sige na, butangan ka man sang thermoscanner. Okay. Kung taas, mo hilanat. Okay mo lang, ma'am, niya, normal mo lang, sir. Kablo ka, damo unod bulsa ko subuno pa kay daw hindi hilanat gid pero kung wala ba ko grabe ka makahilanat ning wala gid ka sang sapuan sa bulsa mo. Amo ni mga balita to wala si Matineo direktor dire siyudad sa Cadiz sa balita na sa aksyon. Sa aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod aksyon. Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kilak sa Radyo Gutierrez Bathoriabet live report gikan sa masyudad sang Cadiz. Ang balita ni Aksyon Radyo Gutierrez ginadurong sa inyo sa kalawan sang Santon Plus sa Coffee Mix. Sa pagbugta ni Mr. Saaga do kanami sang adlaw ya kung pagbangon niya nakatimpla ng kape sa lamisa, gintimpla nga may dala nga pagpalangga ni Mrs. ilabi na kon healthy
nga kafe ang ginapreparar. Kada aga pareho sa Santon Plus sa coffee mix. Suabe ang aroma, suabe ang sabor, kag suabe ang timplada. Bangod ginaop na pinasang matamis nga yuhom ni Mrs. Sigurado nga free sa acid si Mr. Amo man si Mrs. kunang ginainom Santon Plus. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Alis sa report ni Aksyon Roger Gotip sa naman report ni Aksyon Stepe Fresquito. Live report naman gikan sa may syudad sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon Principal o kon Stepe Fresquito sa report first. May kabipis kami. Yes, Action Eric, sa atong balita alin diri sa siyudad sa San Carlos. Nga ang local government unit diri sa San Carlos nagpagwa ini no sang executive order ang aton nga mayor diri nga si Mayor Rene Castillo kabangin ini no sa ining COVID-19 nga sabihin karon nga adlaw ginumpisahan gid ang pagbutang sang mga checkpoints sa tanan nga mga entry kag exit points diri sa siyudad San Carlos. Hilabi na ang halin sa Dumaguete, ang halin man dira sa Bacolod, kag ang halin diri man sa norte naman nga bahin sa Negros Occidental. Nagumpisa ini ang aton nga local government para ini sa COVID-19 prevention and preparedness nga checkpoint ang gibutang sa mga borders. Ilabi na dito kagina sa Barangay Bulwangan, mga alauna sang hapon nagsugod ini karong gitla mga adlaw, kag diri sa may barangay sa may Medina, Barangay Rizal, kag diri naman sa may Barangay Punaw. Amo ining tatlo ka mga entry kag exit points sa siyudad sa San Carlos. Upod sa aton kapulisan, ang Department of Health, ang aton man mga regional mobile group, ang aton katapos ang Philippine Army, kag ang aton man nga mga taga ining taga City Disaster Risk Reduction Management. Gani nga ang amo nga pagsugod sang checkpoint para pag-monitor sa tanan nga mga nagabiyahe halin dito sa tatlo ini ka mga entry points, kag may dala ini sila nga mga thermal scanners para sa pag-monitor sa tanang mga pasahero kag nagabiyahe. Ang aton nga katapos ang kapulisan kag nga DOH no kag ang apat ini ka mga joint element. Gani nga ang ini nga mandate sang aton nga mayor nga pagasiguruhon nga wala sang may matapo no nga malatnan o ining matakdan sining COVID nga mga nga sakit o ining virus karon nga amo ini ang pinakadelikado. Gani nga para lamang gid nga ang siyudad sa San Carlos mangin safe ining aton mga residente diri nga isa ini sa ginahimo nga tikang karon sang mayor diri sa aton local government unit para gid nga mangin safety ang siyudad sa San Carlos, kag may ara pa gid sila mandate Action Eric nga tatlo ka adlaw nga mga home quarantine ang siyudad diri sa San Carlos. Kaya sunod pa sa mayor nga may ara gid no nga mga residente nga bisan pa man nga kung hindi pag-implementar ang ining home quarantine, ang mga pumuluyo sige sa gihapon no, sige sa kadto sa mall, sa mga kundiin nga may mga damo nga mga tao. So gani ang even ang Department of Education sa karon nga adlaw na lamang gid no, kag sa puwas nga adlaw wala na sang klase, wala na sang ginhatag pagani nga mga examinations tungod nga sini nga mandatos karon sa aton local government nga pag-umpisahan gid ang ining home quarantine nga 3 days diri sa siyudad sa San Carlos. So amo ini aton nga i-update Action Eric kon ano pagid ang dugang nga mga development sining pag-implementar sa sining COVID-19 sa diri mismo sa siyudad sa San Carlos. So mula mangin Action Eric, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Ay, patrol!
Salamat sa report ng Action Stepe Presquito, live report gikan sa San Carlos City. Ang balita ni Action Stepe Presquito giradulong sa iyo sa kalas ng DTX Fiber Day Capsule o galia ang pag-inom sa DTX Fiber Day Capsule na may ara tatlo ka mga anti-diabetic properties. Charantin nga nakapanubos ang glucose, Bicing nga nakakontrolar sa imong nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangang efekto sang insulin. Diabetes, kinahanglan Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Alin sa report ng Action Stepe Presquito sa Luanda report ng Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Percival sa report, tapos kami. Ayaw gabi Action Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol, ang local health office sa La Castilla na upod ang barangay official kag ang barangay health worker kag ang mga tanod kag sa pagsuporta man ni Honorable Felix Chad Feria punong barangay sa barangay Robles sa pagsuporta man ni Kagawad Jofred sa Panta. Naghiwat sang emergency preparation kag orientation kag sa preventive measure sang nagatuhaw nga epidemic nga mga sa karon amo ang ginasunod sang aton nga gobyerno ining epidemya ang COVID-19. Ang programa sugudan alas 10 sang aga kag natapos ini mga alas 2 sang hapon kag ang mga empleyado sa among barangay nag-upod sa among programa sang Municipal Health Office sang La Castellana. Ari ang tingog kag interview sa kay Honorable Jofred Sapanta. Paagi man no, sa aton nga municipal health officers kag mga midwives, ang aton kagina nga municipal health officer man diri nga bag-o from DOH si Dr. Maria Carmela Ronas, nagpatawag kita sa aton mga PHW barangay health workers paupod sa aton barangay Tanod kasi kung bakit ang president nagkalain na kurong diri sa barangay Robles together sa amon barangay Robles sa isang briefing and orientation sa functions and duties kag responsibility sa aton mayor kung niya tawag na barangay health emergency response team. Ang aton diri para sa precautionary measures sa aton ni subong ining pandemic na ni virus sa aton subong ining briefing ang aton nga municipal health officer together sa aton RHU personnel aton gid nga pang-monitor kag mainsakto ginaton ang aton presidente diri na aware information dissemination at the same time aware sila ang nagaalabot gini bala not only from abroad man na siya o suspected may control COVID-19 na mga cases pati na sa Metro Manila, Cebu, many places naton na nabalaan naton na may mga suspected kita na PUI or PUM mandira. That's why nga ang aton di kasululod sa aton barangay Robles na Banwa sa La Castellana aton na gina monitor gid may mga PUM kita kay kadamo gid sa nagpululi ingagaw prior pa sa lockdown sa aton NCR nakalabot din sila. So importante na katama na maka-quarantine sila for 14 days para mandra sa health sa pamilya, seguridad sa pamilya. Manditla kita diri na tama. That's why kinahingi man ang mga operasyon ng leaders, ng community leaders kapag pinuligay kita sa pagman-man kag pag-report sa barangay sa mga tao na barangay
tingog ni Honorable Kagawad Joe Red sa punta na gid na mag-report sa kung may ara man Manila sa ibang lugar kag pungtod good na quarantine with 14 days na pag-quarantine sa designated area sa mga ospital. Report lagi kan diri sa La Castellana Municipal sang La Castellana para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa action personal Villamor report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol! Ayos, salamat kay Aksyon Percival Binamor. Ang balita ni Aksyon Percival Binamor, live report gikan sa Central Negros. Ginadulong sa inyo sa karawan sa Santon Plaza Basop. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plaza Basop, pagkabulig na malikaw ang pagkarunot sa panit, tugas ang stress. Para sa open kag presko kutis, Santon Plaza Basop, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Mayo kay aton nga mga barangay kapitan sa Bilog nga Negros, even sa Bilog nga Bacolod, may mga inisyatibo na nga ginahimo, no? Magabidila kay barangay kapitan na Bibing Noble. Ngamon kapitan nila sa barangay Panokoy, tibuas may mga series of meeting na paghiwaton ang counselor sa barangay Panokoy in line siling COVID-19 kasi masyado man ka-vital ang rules ang mga barangay official when it comes sa kampanya kontra COVID-19 base sa parayag ina sa aton nga presidente. Ang aton nga mga tanod sa barangay Panokoy ang Team B para sa buong social station, no? Team ni Toto William Frias, Team B sila ni Tikboy, ni Robles, ni X44 at ni Toto Benji Locsin. Ara sila dalaga pa urok-urok, no? So, posible sa masunod ka mga nadlaw ti ang curfew not only sa minors kundi pati man sa may mga edad na ipatuman ti ang mga computer running, mga kalanaan ilimnani sa mga barangay sigurado madala sa curfew. Halin alas 9 sang gabi hasta mag alas 4 sang kagaw. Pero sa mga wala pa sang EO ang aton sa nga mayor. For the meantime, nakasentro lang ana ini sa aton nga mga minors. Ining pagsaway sa aton nga mga kapulisan. Ngamon kapitan si Kapitan Bibing Noble dati ang suporta kag ang concern sa amon nga mga sahi sa problema ara gina saya kag ti way ginapabayaan ang aton nga mga constituente ra sa barangay Pahanukoy. Ayos. Antes ko kali malipat ari nang resulta sang sang loto pero dali ka standby pa sa line number 1. Report ni Aksyon Nonoy de la Cruz sa may area sang Southern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio! Action Night Patrol Field Reports! Dari sa Aksyon Nonoy de la Cruz, line number 3 sa report. Noy, may gabi, bas kami. Action Eric, mayong gabi sa tagpalamati sang Action Radio Bacolod. Report nga ito madala sa sining tinion, may kang tanong ini sa ang natabo na krimen kay na kung sabihin may ginpatay, no? Kag nakuha na sa aton mga kapulisan ang suspensado. Kag sa karon niya rin na detain diri sa custodial facilities ang Sipalay Police Station kag sa pagpangusisa sa aton mga pulis, no? Nausisaan mga kulturang initially may ara pa sang warrant of arrest dito sa Banwasang Isabela. Yarin pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Boy Sabando sa aton siya may interview regarding sa sining natabo at krimen kay na dira sa barangay Nabulaw. Subong si Police Lieutenant Colonel Boy Sabando, hepe sang Sipalay Police Station. Kay na may natabo nga krimen, no? Balita may ginpatay kag ang suspensado utod mo lang kag sa investigasyon nga gipatigayon sa police, no? Pinagi sa kay Police Lieutenant Colonel Boy
Si Victor Aprasno, ano? Arances, 47 years old, married, resident of Sitio Tamarian, Barangay Napulaw, Sipalay City, Negros Occidental. More or less 35 kilometers away from this city police station. Layo, bundok na. Bundok na, bundok. Paano siya, sir, pinatay? Paano siya namatay? Actually, ito kagabi pa sila nagiinom ng alas 7 ng gabi, ano? Doon nga sa bahay ng biktima. Mga alas 10 ng gabi, ano nangyari? Pinatay niya yung kapatid niya. So, kaninang umaga, nag-solder siya sa station ng Hinubaan. So, ang ginawa ng tropa, pinuntahan doon, pumunta muna doon sa crime scene, dahil malayo nga, then bago pumunta doon sa Hinubaan, kinuha yung suspect. So, during verification, it was found out na ang suspect ay may existing warrant of arrest, ano? Na dated June 28, 2005 pa. Sa lugar po sa Carlota City, sa sala ni Honorable Rinaldo Alon, Acting Judge, RTC 6 Judicial Region, Ban 63, La Carlota City. Ano kaso po yun, sir? Homicide. Ano siya ang kaso niya? Yung suspect siya, taga dito. Ang suspect ay pumunta lang siya diyan sa kapatid niya. Taga dito. Magkapilit sila eh. Sitio Lamarian. So, sino nga ulit ang pangalan ng suspect na sir? Si Freddy Aprasno, A. Arances. Okay. 42 years old. Tapos yung married niya, yung namatay. Sabi niya si Victor. Mas nakakatanda ba din sir? Nakakatanda si yung victim. 47 years old. Itong suspect ay 42. So ito, sanay na eh. Nakadalawa na siya. Kaso na siya kagad na homicide. Ito, panibago naman, murder. So talagang sanay na pumatay. Okay, so ano mangyayari niya, sir? Kailan siya nagkaso nito? Ito longer siya doon sa may lugar na may warrant. Sabi ng pamilya kanina, kasi kasuin daw niya na yung bangkay ng namatay. Then, pag-file ng kaso. Pero ito, definitely, ito namin sa Isabela Police Station, sa mga personnel ng Isabela Police Station. Isabela? Isabela. Pero, yung court of origin sa Lakatutan. Sila kasi may hawak ng warrant yung Isabela. Okay, mga kultura, nabatay natin eksklusibo natin nga pagpatigayon sa interview sa kay Police Lieutenant Colonel Boy Sabanto, KP sang Sipalay Police Station, no, sa ginpatigayon ni Lakina nga pagdakop, no, pagkuha sa tong suspetsado kag sa madasigman nila nga pagpatigayon pagit sang dugang verification na balawaan nga may ara pagigali sang warrant of arrest dito sa Banuasan Isabela ining nahinabitan nga suspetsado. Amin yung report kato madalas sa sining tineon sa gyapon direkta kita nga nagapalayag dire sa aton area of responsibility dire sa syudad sa Siparay sa gihapon ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. The Cross Live Report dira sa area sang Southern Negros, particularmente dira sa may syudad sang Sipalay. May gabi dira kami, Goko Joby Damasco, Joby Damasco and family. Kagkay Police Colonel Alexander Ermillo, bumigo ko ho. Dinasabong si Sir Ermillo na destino man. So, gulpe sa dula di sa Bacolod. O sa kay Police Colonel Alexander Ermillo and the family, happy listening. Kag sa kay amigo ko Joby Damasco. Aring resulta sang loto ho. Unahon tang loto 655. Jackpot price wala si man nakakuha o 79.8 million pesos. Yaring resulta sang 655 54 10 45 41 49 12. Again 54 10 45 41 49 12.
Resulta naman sa Lotto 645, ang jackpot prize mula sa may nakakuha 8.9 million pesos. Resulta 645, 5, 26, 12, 9, 24, 8. Again, 5, 26, 12, 9, 24, 8. Pagbalik sa Action Night Patrol, report ni Action John Diaz. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito. Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginaigamyo ang mga aksyon ng himo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing,
use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa Barangay Barikada sa Aksyon Jan Diaz sa report sa ato sa nga Patrol 3 Nabara Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Aksyon Jan Diaz sa Barangay Report. Jan, please ka, Mac. Naman kababayan personal nga nabadangat sa reklamo sa mga kapulisan ng Police Station number 1 kay ginaligar ngayon niging kawatan sang iyaman mismo nga chatmate Aksyon Eric, no? Ngayon nagayog na mga hindi pagkikadlaan pero sa 30 anyos naman nga babae Aksyon Eric ang biktima si resulta naman nga pagpangawat lalabot sila Dominata mo pa din nga pagpangastigo sa iya naman. Ginsumbag ini sa Sanbras ang iya mismo nga 21 anyos na chatmate o kung nakitext sa biya Aksyon Eric o nakachat through internet. So din sa negasyon sang biktima, ngayon ang residente ni sa Sosad sang Talisay, ginaga din sa panyapo ng Aksyon sang lalaki sa balay niya mismo diri sa isa ka area nga nasa kupan sa Police Station number 1. Tapos na niya po, ining lalaki ang sarek nga sinsakon na imo, mapuli na siya, apang wala pa na siya ginpasugtan. Dito kaging kuha sa lalaki ang iyang cellphone, nagabalor ini 10,000 ka pesos, nagdalaga na ini pagkuha sa balay, kang napangayos ang bulig kaging dala sa Barangay Hall, sa Barangay 35, Aksyon Erika. Karon tayo sa pag-investigasyon naman sa kapulisan sa Police Station number 1, yung mismo man kaso. Aksyon Erika mo ng pinagkamabalita naman nga tipo sa patrol karon gid mga gabi. Anyway, nagapamangkot ra sa mga kakso naton, may isa tri ka tent kaging butang sa tubang sa Corazon Locsin, Montenegro Memorial Regional Hospital. Apang yung gina-establish Department of Health, di isa naman ka tent sa sindra sa sunod. Tanan nga mga pasyente nga bago kinaman nakaabot diri sa area sa Regional Hospital. Kinanglan ipaydalo man mismo sa thermal scanning o kung namin may thermal scanner man diri. Make sure nga ining mga medical related cases ang wala ya any related sa coronavirus disease Aksyon Eric ng COVID-19. So ginubra ka DOH para make sure nila kag ma-maintain na ang nagasunod rin sa Regional Hospital wala may gangtanan sa kaso ng COVID. Okay. Nag-establish man sila Aksyon Eric sa ilang man kay gawgaling nga station sa gwa mismo sa emergency room sa Regional Hospital. So antes sila magsulod sa IARDA, i-agi sila danay. Yes, no, i-check it mismo ka DOH man Aksyon Eric. Okay. Ang pinakababalita ang sitwasyon nga retibot sa bato karong ginabang abay tantan magkaksyon sa marason sa pagtugas sa malatian sa Tanlawas ang paguyang ko ng pagnubo sa aton immune function ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa higko sa Tanlawas sa may nako nga papel magawa sa aton immune function ang dapat timon simple ginabang pabaskugon pasan nyo ko ng inyong immune function paagi sa adong paggamit sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Good night, ka. Salamat dyan sa iyong sininga report. There you have it. Nakapag-usapan pa sa Aksyon Patrol Program sa Lunes Edisyon. Sa atong uling mga viewers ang nagpag-greet sa ato sa live streaming. So, Rigid, wag ginakon malabutan ang inyo sa mga greetings. Hopefully, buwas makabawi kita.
Pero medyo alang-aling kita sa ato sa nga oras na pagpanganagan. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pag isinimano nagsalit patrol program kita magatakop temporaryo. Balik kita buwas Martes, same time, same station. Ato sa lima patrola unit reporters in action nga napakalagan karbabi sa kay action Roger Gutib, Percival Villamor, Stephen Pesquito, Nonoy de la Cruz. Of course, action John Diaz. Nanikarawa ito piloto sa Patrol 3 Nabara Patrol. Sa News Center Action Andy Pensor. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Hendes Pulgar. Nagburos na si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup Security Guard Tunog Banama, back to back ay Security Guard Campaner with IT expert Sir Elway Dutilios. Transmitter Control Tower Barangay Tarok Surat Sambaco si Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back ay Security Guard Rene Cordova. Sa mga station manager, aksyon na magbanwa, production chief, news director, aksyon Rex Cantong, ang yulagad ang kurman Action Red Patrol Program, Lunes, Tutub, Sabado. Ako naman sa aksyon Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista, yung magkalipat, antes magtulog, magpakamuyo. Sa iyo pagpakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilang ako po sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.